Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod West, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 17, 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian ba sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Gin sumeter nga route plan gin kontra sang transport group sa Bacolod City. Samtang Valyacar nagpatuman na sa no vaccine no ride policy. Sa balita national, disqualification case sa bato kay Marcos sa gin basura. Inmate nga nagpalagyo sa bilibid patay sa manhunt. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 15 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Dismayado ang grupo sang transportasyon diri sa mga syudad sa Bacolod may kantanan sa pagpatuman sang local public transport route plano kon LPTRP. Suno kay Undok Secretary General Diego Malacad sa kapaglapas sa mga driver kag operator ang route plan nga ginalegar wala nag-agi sa proseso. Nanawagan man si Malacad nga i-recall kag i-review ang route plan nga ginaduso sang Central Office sang LTFRB. Samtang magapatigayon sang protesta kag caravan ang grupo sang transportasyon nga ginabugusan sang Undok feedback kag Stone angot sa sini nga issue. Actually, ang amon nga muto, justice, health, kag ayuda. No, kay may mga hindi maintindihan nga mga pulisya nga ginulog. Sila binagit ang city ordinance 966 nga ginapruhan nga wala kami makabalo. Endorse sa LTFRB sang last January 12. Nabatian ang tingog ni Undok Secretary General Diego Malacad. Ginpathag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chair sa Committee on Transportation nga ila lamang ginapreparar ang syudad sa Bacolod sa pagpatuman sa Public Utility Vehicle Modernization Program nga advokasya sa Department of Transportation kag LTFRB. Suro kay Ramos, ang kada LGU gina-require sang DILG nga magpasa sang local route plan kag wala sang choice ang syudad kundi magsunod sa mando sang gobyerno nasyonal. Apang suno kay Ramos, sadto nakapasar na sa resolusyon ang sangguniang panungsod nga ipaiway anay ang pagpatuman sa modernization program bangod sa COVID-19 pandemic. Dugang pa sa konsehal, wala may baluan kung saan may patuman sa gobyerno nasyonal ang ini nga programa kag importante nga handa ang LGU. Ginarespeto ni Ramos ang pila ka mga operator kay drivers nga hindi luyag sa modernization program kag dapat ila pangabayon ang mga kongresista nga i-repeal o kun amyandahan ang layi. Sa iban nga balita lokal, laging klaro sang Walakar Transit Incorporated o kun VTI nga sang alert level 2 pa lamang, nag-umpisa na sila sa pagpatuman sang no vaccination, no ride policy.
Sa interview sa Action Hotline, gitpahag ni Balita Transit Incorporated Media Relations Officer Jade Sibalyosa nga antes man ang mando nga no vaccination, no ride policy, una na nga nagpatuman ang VTI sa tanan nga nagabiyahe nga Ceres bus sa nga mga pulisa. Suno kay Sibalyo sa mga wala sang vaccination card ang ilang na-require sang negative nga RT-PCR test result. Ginpahayag sila nga dapat mangin responsable man ang kada pasahero agad manikawan nga matapikan sang virus ang ilang mga kaupod sa puloy-an na. Sa libloan nga subong nga daw Enero 17 nag-arangkada ng no vaccination, no ride policy sa NCR. Actually, Action Art nagsugod. Pakit kaya sinasang level 2 pa lang, no? So, sang may mando na din sa mga LGUs na wala sang vaccination, no vaccination ID, no ride na siya. So, hindi lang si niya nagsugod, kundi isang nagliligad pa. Si Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sang VTI. Sa katapusan nga balita lokal, ginpayag ni Bacolod EOC Executive Director ang nga prerogative sa establishmento kung ilay patuman ang no vaccination card, no entry. Sunong kay ang opsyon ini sa mga establishmento sa tuyo nga masiguro nga hindi malatnan ang ilang mga empleyado nga kung magpositibo, malawig ang isolation period. Pero ginklaro ni ang nga wala pas ng guidelines nga nabaton ang Bacolod EOC ang sinigikan sa gobyerno nasyonal. Para kay ang iya ginabi-abi ang ginagatikang bilang mitigating measure kontra sa paglaptas ng COVID-19. Sa naibaluan, sa pagsurod sa SM City Bacolod, nagapangita ang gwardiya ng vaccination card sa mga mall goer. Kung wala sang vaccination card, sila ang ginabisuhan nga magpadulong sa labi sang sinihan para magpabakuna o kung ginatugutan lamang sa pagbakal sang essential goods. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa Desin Weve GT. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga ginagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa Aksyon si manager suportat. Action Radio Philippines Standard Time na sa 27 kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Gain basura sa COMELEC 2nd Division ng petisyon nga kansilahon ang kandidatura ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. para sa 2022 nga eleksyon. Sunod sa COMELEC, wala sang may nakitaan nga sila ang komisyon ang sa Certificate of Candidacy sang anay senadora. Una diri na panindugan sa mga nakapetisyon nga ang tax conviction ni Marcos sa 1990 amo ang nag-disqualify sa iya sa pagpapili sa eleksyon. Samtang mag-file naman sa motion for reconsideration ng mga nagpetisyon sa nangin desisyon sang COMELEC. In Compermar sa Bureau of Corrections, so ni Bureau of Corrections spokesperson na Gabriel Chaclag nga napatay ang isa sa 3 ka inmates nga nagpalagyo sa New Bollywood prison sa manhunt operations ng otoridad. Gayon kilalang napatay sa kay Pacifico Adlawan, 49 anyos, nga taga Surigao del Sur kag may kaso nga frustrated homicide kag illegal nga droga. Suno kay Chaclag, nakitaan si Adlawan nga nagadalagan pakato sa suba malapit sa Muntinlupa Cavite Expressway apang ini ang na-corner sang otoridad. Nakuha kay Adlawan ang isa ka 9mm pistol kag mga bala. Ang duwa pa nga nagpalagyong ginkilala naman sa ilan ni Arwin Bayo nga ginpamatbatan sa kaso nga murder kag attempted murder kag Dracilo Falcon nga ginpamatbatan sa kaso naman nga robbery with homicide. Ginaprobahan sa Kamara sa 3rd kag final reading ang hagna nga tuyo nga sakaan ang diskuwento nga ginahatag sa mga senior citizens sa ila bulanan nga balayran sa tubig kag kuryente. Sa plenary session 203 ka mga mamalidha ang unanimous nga nag-aproba sang hagna. Suno kay Nueva Ecija Representative Asilitas Wansing, isa sa authors sang layi, dako mabulig sang hagna para sa mga senior citizen nga nagadepende lamang sa ila pensyon kag kontribusyon sang ila kabataan. Ang hagna nagahatag sang 10% nga minimum discount para sa bayaran sa tubig kag kuryente. Subong man naga-exempt sa mga senior citizen sa VAT o kung value-added tax. Mangin benepisyaryo naman sa diskwento kung ang miyembro isa ka senior citizen hindi maglapaw sa 150 kWh ang kuryente kag 30 cubic meters naman para sa tubig. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30, ginpahayag ni 3-term Senator kag subong House Deputy Speaker Loren Legarda nga padayunon sini ang pag-aksyon kag magresponde sang Kongreso sa ginapangatubang nga pandemya sa karon. Bilang batikan na nga mamalidha, ginpasiguro ni Legarda ang ipadayon nga pagduso sa mga importante nga hagna agud makabulig sa pagbangon sa pandemya. Madumduman, ginfile sang anay senadora ang House Bill 10405 ukon ang One Tablet One Student Act nga tuyo mahatagan ang mga elementary, senior high kag college students sa mga devices kag gadgets para sa ila pagtuon. Kag House Bill 10621 nga tuyo naman nga ang kada healthcare institutions ang makabaton sang bulanan nga special risk allowance nga katumbas ini sang hindi magsobra sa 25% nga sang monthly basic salary sang mga health workers. Isa pa sa ginaduso nga hagda ni Legarda ang Restaurant Industry Survival Act nga tuyo naman mabuligan ang mga restaurant industry pagi sa tax incentives kag grant payment extension schemes. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na sa 31. Inyo nabatian ang kabug-usan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Enero 17, 2022. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Action Day Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.